Sa number 10, ang Bagyo Domeng ang yara nakaroon sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Hindi man ini maglandfall sa Pilipinas pero ginapaabot nga pabaskugon sini ang habagat kaamo magadalas ang ulan samtang ginapaabot man nga magasugod naman ang ting-ululan sa masunod nga semana. Last do sini nga hapon ng tropical storm nga si Domeng ang yara na sa 1,140 kilometers east and central Luzon. May kabaskugon ini nga 85 kilometers per hour to 100 kilometers per hour. Kag padayon nga nagagiho sa west-northwestward direction sa 10 kilometers per hour. Gina-forecast sa pag-asa nga hindi ini maglandfall sa Pilipinas. Pero pabaskugon sini ang hangin habagat kag bangod sini maging maulanon ang malapad nga porsyon sang Southern Luzon, Visayas, pati na western side sa Mindanao, nalakip na ang Negros. Sa Domingo tubtub Martes, ginapaabot nga mangin maulanon sa western nga side sang Pilipinas. Sa Lunes, ginapaabot nga magwa sa PAR si Domeng. Nagapaandam na nga daan ang pag-asa nga pagkatapos ng Domeng, posible opisyal na nga magasugod ang maulanon nga panahon. Ang western nga side sang pusod kung saan manahamtang ang Negros ang mangin maulanon bisan pa mayara sang El Nino. Gani mangin handa sa posible nga pagluntad sang baha o landslide.